Nabato na sang Haro Archdiocesan Social Action Center o Action Center o JSAC ang sabat sang opisina ni Mayor Raisa Treñas tuoy sa ginapangayo nga dokumento sa pila ka mga proyekto nga gintukod sa syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Monsignor Militon Oso, director sang JSAC, iya ginpahayag nga sa nabaton nga sabat nakabutang nga hindi pa mahatag sang city government ang ginapangayo nga dokumento. Inibangod nga nagapangayo man ang Commission on Audit kon COA kag padayon man sa gihapon ang ilang nga investigasyon sa nasambit nga ahensya kag amuman sa mga proyekto. Suno kay Oso, tuman ka budlay at tubangon ng issue sang graft and corruption kung bisan ang simple nga dokumento hindi pa mahatag sa publiko nga nagapangita sang transparency. At tinutuyo kung tani sang ilatikang amo ang mahibaluan ang mga mahibaluan ang mga irregularidad sa mga proyekto nga ginatukod. Pahayag pa niya, importante kung tani ang Freedom of Information o FOI bill agod nga manginag kasuguan sa pagpangayo sang publiko. Sabi sa ano nga mga dokumento nakabigman o makabig ni Oso nga isa ini sa mga kabangdanan nga nagadelay ang away batok sa korupsyon. Ginaengganyo man subong ni Oso ang mga pumuluyo nga magbulig agod malabot ang isa sa ginahandom sang tanan nga mangin corruption-free ang Pilipinas. Hindi pa nila mahatag sa aton kay nagapangayo man ang COA. Pinaimbestigar kuno subong sang COA ina nga proyekto. Hindi ko lang mangpan, tagaan nyo sila kopya, tagaan nyo man kami di ba? Pakigbatuan ang graft and corruption. Halimbawa, may memorandum of cooperation kami sa DPWH. Napursi na namo na, i-delay. Di kami madalagan karon kung wala kami dokumento, wala kita sang kaso. Ano na experience naton That is why important pigit in Freedom of Information Bill.